Sa number 10, ikalima nga semana sang saka sa bili sa produkto petrolyo sa buwas. May dako na naman nga saka sa bili sa produkto petrolyo sa Martes. Base sa announcement sang Shell Pilipinas, 6 pesos and 80 centavos ang saka sa kada litro sang gasolina, 4 pesos and 20 centavos sa kada litro sang kerosene, kag 7 pesos and 30 centavos sa kada litro naman sang diesel. Ininaay kalima nga semana nga sunod-sunod ang saka sang bili sang produkto petrolyo. Konsumahon sa sulod sang 5 ka semana, masobra na sa 26 pesos tanan ang ginsaka sa diesel. Masobra sa 21 pesos sa kerosene, kag masobra na sa 13 pesos sa gasolina. Sunod sa Department of Energy, mentras wala pa nagtahaw ang gamo sa Middle East, padayon man ang saka sa bili sa produkto petrolyo. Masobra na sa 80 pesos subong ang litro ng diesel. Masobra naman sa 70 pesos ang gasolina.